Tun sa sining nga palatuntunan, mga misteryo, sangkabuhi, mga misteryo, sangkabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, mga misteryo, sangkabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo, sangkabuhi. Sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Sa katahong sang palibot, paano mo mabatas nga bayaan ang duog nga ini? May mas matahom nga balahanan nga bagay nga nagahulat sa akon sa piyak sang bahin sang kalibutan, hindi bala? Ako bala ina. May iban pa ho. Ako ayan. Uko ng babayang ginapangita niya sa iya kaisipan. Hindi pagbuhata ina. Ang ano? Ang magpaminsar sang wala. Hindi natin pagbuhaton nga komplikado ang mga bagay. Pasensya na. Nalipat ako nga makahibalo ka magbasa sang kaisipan. Apang ara na siya antes nangin kita eh. Paano mo isiling nga hindi ini komplikasyon? Tukod may mga bagay nga pwede nga ilet ko. Kag may mga bagay mga hindi. Ikaw, kaya mo pala nga buhian ang mga handurawan mo kay Troy? Apang wala ko'y naginapamensar. Gusto ko nga, pag-abot sa panahon, wala sa iban nga manahalon kundi ikaw lang. Gusto ko ina. Kaya matabok hindi man ina. Hatagan na natin sa panahon ng tanan. Sige na. Suguran ko ng papanguha sa mga kinahanglanon ko. Para nga makabalik na kita sa kondo. Kaya na pa ako nagadali, no? Nga magpauli na. Salamat ha. Nakabalikid man kita. Oh, madali lang. Anong ginalantaw mo sa ginalaga ko? Nalipay lang ako nga wala na batok. Amo inang rason ko nga nagadali ka nga magpauli ka ina? Medyo. Tas sige na. Nakaibala ako nga madamo ka pa sa mga buluhaton. Mabilin ko na ikaw ha. Mapahuwala ako sa kwarto ko. Ari na. Natapos ko na sort out ang mga kinanglanon ko nga dahon kag mga bulak. Dailira? Ba? Si Manang? Kadtuan ko siya. Manang? Nga Ari si Sir sa Torday. Importante ko nung kinahanglan niya sa imo. Gusto niya kuno kamo nga mahambal ni Toto Sotilo. Sige Manang. Masunod na ako. Ate, sige day ha. Mabilin ko na ikaw Ano palang hambala namo ni tatay? Kadtuan ko siya. Dalon ko siya sa kwarto ni Sotelo. Dire na lang kami masugilanon.
ginapaalinton sa imo amay, nga hindi ka lang kuno anay magbalik sa aton kalibutan, Sotelo. Nga aman, basi kuno ko may naganap nga infeksyon nga nagahilo sa kadutaan, kag madamo na ang nagamalasakit. Ano? O wala kuno sang nagatubo sa duta. Bisan ano pa kadalom ang buhaton nila nga pagkutkot, kay pulos abu gihapon kuno ang ara sa idalom sang duta. Kag maluya ka pa, Sotelo. Kag hindi ka ba dapat nga magbalik dito? Kay base kung hindi madalas ang lawas mo. Ilabi na gid kay madugay ka na gid nga wala ka na nakabalik dito. Kung hindi ninyo pagpabalikon dito si Sotelo, paano kita makabulig, tay? Ikaw, Lira, anak. Nagalaom gid ang hari nga basi kung makabulig ka. Gatap na on ang nagakatabo sa duta. Gamit ang imo posyon. Gusto sang hari nga magbalik ka dito. Kaglantawon ang duta. Kagamo galing ang pagtilaw mo sa paghimo sang bulong. Nga panguntra sa paglaptas ang patay nga duta. Kalapad na gid sang nasakpan sini. Kagkadasig pa maglapta, anak. Sige, tay. Kung makabulig ako, ngabi hindi. Oh, kunamo, saan kita mahimo nga makapauli, anak? Kung saan ang gusto mo, tay. Pwede ba lang asubong na? Aba, oo. Oo, tay. Oy, ako na mo sila, dali ka. Mahapit kita sa balay. Kaya ato dito ang mga tinawos ang hari nga nagahulat sa imo. Sige. Sotelo, mabalik ako dayon. Ari na kita sa aton kalibutan, anak. Oo, tay. Bay, nga mo sina ang baho. Nga do baho sang sunog. Sugod sang mag-amos sina ang duta. Wala na madula ang amos sina nga baho, Lira. General, gusto ko nga makita ang amo nga duog. Sige. Malakat kita dito, subong. Para nga makita mong makaluluoy nga kahimtangan dito. Ini ang sitwasyon dire? Ay, sigurado nga dakong epekto sini sa supre sa mga pagkaon sang ginharian. Kag sa kalain sang baho, sigurado nga madamo lang nagbalatian. Gusto ka, Lira. Ang matuod, madamo no sang nagsahilo sa iban nga doog. Apang pati ang kaiping nga mga ginharian, nagakabala na. Kag nagalapta ng patay nga duta. Naglambot na ini sa mga kabukiran. Kag nagahana na nga magtabok sa pihak nga mga ginharian. Madali lang, General. Dilawan ko nga magkuha sang duta. Kalain sang baho. Daw baho, hilo? Hilo nga ginhimo. Kag hindi natural. Ay, kumuson ko, abi. Kag pagkatapos, simutan. May
Ginapanimahuan ako nga tama ka isog nga hilo. Kag masarangan ko ini nga kontrahon. Kinahanglan ko nga makakuha sa mga pangontra. Kag libuton ko ang tanang nga ginharian. Kag pangabayon ko sila. Nga tugtan ako nga makakuha sa mga kinahanglanon ko nga pangontra. Nga makita ko sa ila lugar. General, Ano ina, Lira? may ihambal ako sa imo. Sige. Mamati ako. Kinahanglan niya ang jutay nga laboratorio mahal nga hari. Wala na siyang problema. Hikoton ko ina subunggid. Sa sina, masugura na ni Lira ang iya buluhaton. Tatlo kaadlaw na si Lira nga nagapabukot sa sulod sang laboratorio. Amigo Sator, Husto ka mahal nga hari. kabay pa nga magmadinlag-o lang siya sa iya ganabuhat. Agud matapos na ang problema. Gusto mo ba na nga mamangkot ako sa iya? Kung ano na ang resulta sa eksperimento niya, mahal nga hari? Ato na dito si General. Ginmanduan ko siya nga bantayan ang pagwa ni Lira sa laboratorio. Kag ipahibalos sa akon ang resulta. Nagbukas ng pertahan sang laboratorio. Kag nagwa si Lira, sugataon ko siya. Lira, General, Aryo, tilabi ninyong ka-epektibo sini. Amo ini ang pinaka-epektibo sa mga nahimo ko na. abi. Kag salamat ha. Ipakita ko ini sa hari. Mabilin ko na ikaw, Lira. Salamat. Makapahuway na kid man ako. Dawlatan na ako nga utan sa kakapoy. Ang maayo pa, makadto ako sa kwarto nga ginapagamit sa akon sang hari diri sa palasyo. Kaya sa matumba na ako sa kakapoy. Kag katuyo. Ang mahal nga hari. Ari siya diri sa sulod sang kwarto. Kag ginatulok niya ako. Wala na nagbalik ang akong kusog. Nga bisan ang pagpangayo sang katahuran. Lira! Nagyuhom siya sa akon. Kaginsambit ang ngalan ko. Lira! Oh, salamat gid Lira! Mahal nga hari. Lira, magpamati ka. Kay isugid ko sa imong natabo. Sang gingamit namon ang bulong nga ginhimo. Mga isa ka oras gidman ang ginhulat antes nila nakita nga nagkulor ito mang duta. Kag nadula na ang kulor abusini. Kag ginkot-kot nila ang duta. Agod usisaon ang kulor nga ara sa idalom. Apang amuman ang nakita niya. Nagbalik na sa normal ang kahimtangan sang duta.
Kag hindi lagi na. Nagtululubo dayon ang mga hilamon. Kag ang nanari-sari nga mga tanom. Buot silingon, nagayo na ang duta. Wala na sang problema. Mahal nga hari. Lira, paano ko ba ikaw mapasalamatan? Ihatag na lang sa akon si Sotelo. Ay, mahal nga hari. Hindi na ina pagpaminsara. Kay tampad ako nga magapangalagad sa imo. Subong, kag sa maabot pa nga panahon. Madamo gid nga salamat, Lira. Kung gusto mo na nga magbalik dire, wala sang problema. Ato na sa piyak kakalibutan ang kabuhi ko, mahal nga hari. Pero, hindi masiguro malain kung magbisita ako diri kung kaisa. Kaupod ang akon amay, mahal nga hari. Wala sang problema ina, Lira. Magpaibalo ka lang para mapabuksan ko ang lulutsan. Magabiyan sa tabi ninyo sa pagtumati ang magabatahong sukong sa itong subilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers